Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang NYGC kag 106.9 ASFM nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka drama, Agent Luna. Dali ka pre! Ako na ang pinakamalipayon nga tao diri sa bilog nga kalibutan. Yaman, boss! Yaman, boss! Yaman, boss! Tungod! Madamo na kita sang nakidnap nga mga dalaga nga ulay kag estudyante pa. Pwede, boss! Patilawon naman kami, boss! Ako man, boss. Gusto ko man na, boss. Ako man, boss. Gusto ko man na. Ika mo yung ako gusto ko man na. Maghanda ka mo. Ihanda nyo ang inyo kaugalingon. Tungod, daloon na naton sila sa kasa ko. Kag hindi lang ina. Madamo pa kita sa mga babaye nga pagakidnapon. Kag madamo man kamo sang mga babaye nga matilawan. Ginakasubo namon nga doon ang inyo ginapamatian nga drama tungod sa isa ka plus report. Isa ka babae ang gindakop kag ginkidnap sa isa ka hindi makilala nga ban. Bantayan ang dugang nga mga detalye sa aton mga public affairs program sa inyo paborito kag #1 nga istasyon. Ano gina ko sa babae ini? Meg, ako naman, Meg. Hindi kita kong iyawan. Kanami kay kaputi-puti. Hindi ka makakilawin sa isang bubet at estudyante. Okay. Grabe. Agent Luna. Chip! Good morning. Good morning. Ari na, Chip. Gintunaan ko ng tanan yung mga detalye sing sini nga grupo. Ang nagapang-kidnap sa mga babae nga mga estudyante diri sa aton lugar. Oh, kadamo na sa mga gin-kidnap nila, Chip. Ano naman ini nga grupo? Ay, ambot. Gusto ko hibaluon kung ano ini nga grupo. Apang madamo na sa mga estudyante nga nadakop nila. Madamo na sa mga pamilya nga nagareklamo diri sa Police Headquarters, Agent Luna. Gani. Maayo pa siguro mapahibalo kita. Nga dapat magbantay ang mga tao sa palibot. Diba hindi lang mabalaan.
Pila naman ka mga estudyante nga babaeng dakpo nila. Abi mo, Agent Luna, halin sa pagka... Kadto mo diri sa lugar namon. Halin sa pag-transfer mo diri, madamo na sa mga krimen nga nagakatabo nga hindi maintindihan kun nga Tungod ini sa kahimuan man sa mga tao mismo, Chip. Ini mga hangol-hangol sa unod. Tungod nakita ko diri, ang mga babae nga mga estudyante, ginadala nila sa isa ka kasa. Kaya ginahimo nila nga mga GRO. Ang iban, ginarape nila mismo. Ay, hindi ko maintindihan kung ano nga mga sindikato ini. Kagun anong ara sa ulo nila. Kag tungod sini Agent Luna, may isa ka bagay nga nagsulod sa pinsar ko. Ano yun na, Chip? Ikaw lang ang makasolbar sini nga kaso. May ipahimo ako sa imo. Okay. Handa ako nga magbulig sa misyon ni Chip. Gusto ko matatna ng krimen ngayon. Magpamati ka, amo sini ang imuon mo. Ano, Chip? Ako si Gigo. Wala sang makapierde sa akon pag-abot sa sindikato. Wala. Madamo pa kita sang mga tao nga halitan. Madamo pa. Gani, sige na. Maghululag na kamo. Kinahanglan naton nga pangdaloon na ang mga babae nga nakidnap naton sa akon kasa. Maglakat na kamo. Kadamo sa mga tao sa park na niya. Kadamo sa mga estudyante nga nagalalabay tungod buhi niya. Ay, Diyos ko. Masolbar ko ayan ang kaso ngayon. Kaya balo ako nga mabudlay ini apang tinguhaon ko para sa mga kabataan. Sa mga estudyante. May lalaki nga nagapakadudiri sa akon. Hello? Hi, miss. Hi. Bago ko lang ikaw nakita diya. Yes. I'm Lara. Ikaw? Ako si Marco. Marco? Anong ginahimo mo sa park na ini sa amuning oras? Diri lang ang nagalagaw-lagaw. Kay dugay-dugay, mapauli naman ko. May na may mga gwapa man digali sa park, no? Ba, kumauya mo ko sinaman. Mayo, no? Mayo lawas si mo, miss, no? Kumusta ka na, miss? Diyan ka nag-eskwela, miss? Ano? Ang kumpa pa niya. Sa kwan, Maayo kay ari ka na. Anong isugo mo sa akon, busaw? May isugo ako sa inyo. Kinahanglan, makadala ka mo sang babae nga ulay kag preska diri sa akon subong gabi. Okay, boss, mangita kami, boss. Good. Maayo. Sige, maglakat na ka mo. Okay, boss. Dira ka na. Ato na si Lucas. Ato na siya. Sinuayan ang iya madalasakon nga ulay kag piska nga babae. Excited na si Chico. Excited na. Magabihan ko na sa pagpauli.
Ano abisin man kay damo kita gin pobre sa among homework eh. Ay, ano to? Ano ina? May nagpatulong sa akin? Nagpunto siya sa tubangan ko? Sino ka mo? Dali ka rin! Ilusur ka! Salamat, kinaubos. Sige man ang baligya ako ba? Ay, kakapoy. Ang bugin niya ang pangabuhi ko. Ba? Ano to? May kinkidnap? Wala. Kuligin ninyo! Kuligin ninyo! Sa din ako. Ba, isa ka kwarto nga akong ginhamtangan. Amo gali ni siguro ang ginahukmungan sang mga nagapangkidnap sang estudyante. Hindi. Ako lang diri isa. Ba, nagbukas ang portahan. Bes! Mayo ka nakabugtaw ka na. Ano himuon niya sa akon? Kinanglan, dramahan ko siya sa Mayo. Agud magpati siya nga estudyante ako. Miss, ari ang pagkaon mo. Ibutang ko diri sa lamisita, ha? Katahom sa imo, miss. Kanugon lang nga sa mga manggaranon ka nga mga parokyano matupa. Siguro, virgin ka pa, no? No, maluhay ka. Buligi ako. Ano nga buligan? Ginkidnap ko gani naman, buligan ka pa? No, basi gusto mo? Aba, da palaban niya. Dumayo, miss, ah. Nga, nasugot ka? Total, kita mo lang diri nga duha. Ano abi sa imo kon? Kuna na, miss? Kun ang kunon mo na lang ako. Total, gwapo ka man. Kalaway si mo, bro. Wow, ikaw bala, miss, nagasugid ka gid sang kamaturan. Ate, sige, ah. Kung ang gusto mo. Doon nagahara-hara na abi ako sa imo, eh. Abi. Hindi, anay. Ano abi sa imo kung hubaran mo ako sang gapos para mahakos ko man ikaw. Kag makapagusto kita nga duha. Dumo, yun ang suggestion mo, aw. Total, wala pa man diri sila. Sa ako pa to sila sa gwao. Batian man, ha? Oo. Nag-iilinom na sila. Ako gani naka-shot naman, eh. Sige, hubaran ko ikaw sang gapos. Are. Salamat, Nom. Salamat, Gid. Hindi! May armas ka? Ha? Gabuton ko mo ng armas ko din! Tangwan ko siya! Madalagan ako. Kinanglan, pangitaon ko kung silugid ang leader sa sindikatong ini nga nagapang-kidnap sa mga babae. Nasigon ko pa din ang pagdalagan. Maliko ako sa pasilyong ina. Dito ako sa tuong bahin. Wala sa mga tao dito. Kaya mga tingog nila. Ato dito sa wala. Karon padayonon ko pa din ang pagdalagan. Nasigon ko, pangitaon kong leader sa grupo ngayon. Ano pala inang mga napatiyan ko? Mga linopo? Animal! Animal! Luka! Boss! Magpalapit ka diri! Boss! Ariyan ako! Ariyan ako, boss! Ano inang napatiyan ko? Daw mga linopok manino! Boss! Boss, Digo! Ginsulod kita sa mga kaaway! Ano? Animal! Animal! Oh, boss!
madamo sila dito sa sagwa, boss. Kag do may plano pa sila nga sudlo ng compound mo, boss Jigo. Animal gid. Hindi ako magpasugot, Lucas. Anong imo naton, boss? Ano? Animal ko. Agay, ginambak mo ko, busaw. Kinahanglan pa balay na ngay pamangkot sa akon, Lucas. Siyempre, magbato kamo, magbato. Intindihan nyo? Bato! Boss, mapatay kami, boss. Okay, kung si mo, nadlo ka mapatay? Ano gusto mo? Diri pa lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas. Boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton na magbato. Sige, boss. Dira ka na. Hindi, may nagapaulan man sang bala sa akon. Dito na ako may sa isa. Karon, atong isa, tiruwan ko. Ano pa ginang isa? Amat-amatin ko ka mo. Hindi, nagtagal ng bala sa bulunggan ko. Madalagan pagit ako sa matasan. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang aton drama Agent Luna. Madamo gid nga salamat sa inyong nga pagpamati kag pagsuporta. Salamat sa tanan nga mga nag-subscribe sa aton nga NYGC Blind Drama YouTube channel. Agent Luna. Audio Vision Editor Romel P. Pineda. Bugal nga ginadulong sa inyo sang 106.9 ASFM Community Radio kag NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Tubtob naman sa liwat. Madamo nga salamat sa inyong nga pagpamati sa aton drama nga Agent Luna. YouTube na, radyo pa.